O exciting mga kapuso, get ready nga makiselebrate sa Luces Festival sa Banos ng Castellana sa Negros Occidental. Kita na kita sa official license ceremony sa December 13, 2024. Upod, Kanday Buboy Villar, Pekto, kag Sean Vesagas. Sa December 14 naman, magbanding upod sa Dayel Villanueva, Yasser Marta, Elijah Alejo, kag Radson Flores sa aton Grand Kapuso Fiesta. Siyempre, bwas na mga kapuso pagabuksan ang Paskwa sa Isabela. Bantayan ang performances ng Jeric Gonzales kag John Rex. May star-studded man ang Binirayan Festival. Sa Antique, kaupod sa Miguel San Felix, Zephanie, Bruce Roland, kag Andrea Torres sa aton Kapuso Fiesta sa December 16, alas 9 sang gabi. May kilig naman nga dala sa mga kandidata sang Linay kang Antique, sa Tom Rodriguez, kag Rafael Rosel sa December 18, alas 7 sang gabi.